Mga kapuso, hindi madula ang bridal service sa mga kasal. Pero sa St. James the Greater Church sa Talisay City, hindi lang isa kundi 19 ka bridal service ang ginbida sa mga tiayon o kung magtiayon nga ginkasal sa isa ka mass wedding. Ang kada mag-asawa may pinasahi nga entry nga inspired sang ila palangabuhian. May jeep, tricycle kag motorsiklo para sa grooms nga nagatrabaho bilang driver. May kalesa kag karosa nga ginaguyod sang kabayo o kon karabaw nga nagarepresentar naman sa mga mangunguma. Wala man syempre nagpaperde ang pick-up nga may disenyo para sa events. Suno kay Father Dante Barcelona, pinaagi sini, proud nga mapakita ang nagkalain-lain nga pamaagi sa pagpangabuhi sa mga magkahagugma. Palangabuhian nga ayos gid kag pwede makapabugal. Gani kapuso kon kamo may mga istorya nga pinasahi, makahatag sang good vibes, o kon makalilingaw makuhaan sang inspirasyon, kag pagtulunan, ipakigbahay ng mga istorya nga ayos gid.